teacher sa syudad sang Iloilo nagaisahanon nga taga-Kabisayan nga ginкilala bilang isa sa 10 outstanding Filipinos. Aton hibaluon ang istorya sang inspirasyon sang manunudlo kadungan sa pagsaulog sang Teachers Month. Ini ang gitutukan ni John Sala. Ang manunudlong nagatindog bilang ikaduhang ginikanan sa mga estudyante. Kalabanan sa ila oras nakatuon sa mga estudyante, ilabi na kung mayara inis ang kasablagan sa lawas. Kaangay na lang kay Ma'am Dorothy Tarol, isa ka manunudlo sang SPED Integrated School for Exceptional Children. I am late deafened person. So I was able to embrace the need of the person with this hearing impairment because I'm suffering from profound hearing loss. I cannot appreciate anymore the sounds around me without wearing my hearing aid. Si Ma'am, isa man ka multi-awarded teacher. Sang tuig 2018, ginkilala ini bilang ulirang guro sang Manila Teachers. Kag subong nga tuig, siya man ang nag-iisahanon nga taga-Visayas nga kabahin sa 10 outstanding Filipinos sang Metrobank Foundation. Masobra 20 katuig na nga manunudlo si Dr. Tarol. Kag isa sa mga rason sang iya kadalagan amo ang gindihon sining libro. The workbook entitled Pinanid nga Hilikoton sa mga kasampaton sa Hiligaynon. Because from kinder to grade 3, it is stated in the basic education curriculum, especially the K-12, we have to start from kinder to grade 3, the mother tongue based and the multilingual education. Ang nasambit nga librong ginagamit sini sa mga outreach program sa mga indigenous communities. Kaangay isang panay Bukidnon sa barangay Panuran, Lambunaw, kag Ati Tribe sa barangay Kamanggahan, Gimbal. Subong man sa mga persons deprived of liberty sa BJMP. In spite of her disability, kay siya mismo late deafened, nag-extend siya sang bulig sa mga kapareho ya. Not only here sa school. Si Dr. Tarol isa ka inspirasyon nga hindi upang ang kasablagan para maangkon ang kadalagan sa kabuhi. To give them the passion, our passion, and to put our heart into that whatever work we are doing, the commitment. And also we are trying to give love to our mankind, to the humanity without counting the cost. Upod kay Cirilo Renduque. Ako si John Sala. Kag ini ang akon nga short docu.